Ginalantaw sang Department of Science and Technology kon DOST nga magalabot sa 49 ka mga probinsya ang mag-eksperyensya sang below normal nga pag-ulan sa Oktubre kadungan sang pagtuhaw sang very strong El Nino. Suno kay Science Secretary Renato Solidom Jr., kadaman sang maapektuhan nga probinsya ang nahamtang sa Visayas kag sa Mindanao. Ginabanta nga 41% lamang kung tubtob sa 80% lang sang average ang mabatsagan nga pag-ulan. Pagka Nobyembre, may areas naman sa Northern Luzon nga maka-eksperyensya sang way below normal rainfall nga 20% lang sang average. Nagpaandaman ang ahensya nga mga mangunguma among mangin pinaka-apektado sa mabaskog nga El Nino phenomenon sa Oktubre tubtob sa Nobyembre. Bangod wala sa ginapaabot nga tubig sa sining nga binulan, ginabisuhan ang mga mangunguma nga isaylo ang ila schedule sang planting season o kung sigurohon nanay nga may maayo nga irigasyon sa tag sa kalugar. Una na nga gin-report sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kung pag-asa nga may 92% nga tsansa nga mabatsaga na ang mahina palang El Nino sa Hunyo tubtob Agosto. Mangin strong o kung mabaskog sa Setyembre tubtob sa Nobyembre kag may 30% nga tsansa nga mas magbaskog pagid o kung makadangat sa very strong sa October to November window.